Kag para sa good vibes, sa San Carlos City, sa 100-year-old nga lola na tala na magbaton sa kabilogan nga 300,000 pesos sini nga December. Sa sinigid lamang nagbaton sang cash gift ang centenarian sa barangay Bulangan sa San Carlos City. Si Remedios Masaba nagbaton sa 100,000 pesos nga cash gift halin sa provincial government sa Negros Occidental subong nga Huwebes. Personal na gindulong sang CSWDO Senior Citizens Focal Person nga si Malvar Montaño ang cash incentive kag certificate para kay Lola Remedios. Antes sini, nagbaton man siya sang 100,000 pesos halin naman sa local government sa San Carlos City kag may isa pagid ka 100,000 pesos halin sa national government sa third week sang sini nga bulan sang Disyembre. Gani sini nga December, magalabot na sa 300,000 pesos ang iya nga incentives nga batunon. Ginsining sang anak ni Lola Remedios nga ang panulukan pa lang sang iya nga eloy ang may diferensya. Makabati pa siya kag nagakaon man kadungan sa ilang pamilya kung ano man ang ilang sudan. Para sa iya pamilya, ang Ginoo lang ang nakahibalo kung tutubsan o kita magapabilin sa sininga kalibutan.